Genesis Kapitulo 8. Ang pag-untat sang anaw. Gindumdum sang Dios si Noe kag ang tanan nga mga kasapatan nga upod niya sa arka. Ginpahuyop niya ang hangin sa duta kag ang tubig nagsugod sa paghubas. Ang mga tuburan sang dagat sa idalom sang duta kag ang mga alagyan sang tubig sa langit ginpangtakpan. Ang ulan naguntat kag ang tubig nagamat-amat sa paghubas sa sulod sang 150 ka adlaw. Sang ika-17 sang ikapito nga bulan, ang arka nagtungtong sa bukid sang Ararat. Ang tubig nagpadayon sa paghubas, kag sa nahauna nga adlaw sang ikapulo nga bulan, ang mga putok-putokan sa mga kabukiran makita na. Sa tapos ang 40 ka adlaw, ginbuksan ni Noe ang bintana, kag ginpalupad pagwa ang isa ka uwak. Wala ini magbalik kundi naglupad-lupad palibot, tubtob nagmala ang duta. Dayon ginpalupad ni Noe pagwa ang isa ka pating sa pagtan-aw kun ang tubig naghubas na. Pero tungod nga ang bugos nga duta natabunan pa sang tubig, ang pating wala sing mahapunan. Gani nagbalik ini sa arka, kag dabot ni Noe ang pating kag ginpasulod sa arka. Nagulat anay si Noe sing 7 ka adlaw, kag ginpalupad liwat ang pating pagwa sa arka. Pagkagabi, nagbalik ini sa iya, kag nakita niya nga may dala sa iya tuktok nga dahon sang olivo nga bag-o lang makutol. Gani nahibaluan ni Noe nga ang tubig naghubas na. Dayon si Noe naghulat sing 7 naman ka adlaw, kag ginpalupad niya pagwa ang pating. Sa sini nga tion wala na nagbalik ang pating. Sang nagaedad si Noe sing 61 ka tuig, sa nahauna nga adlaw sang nahauna nga bulan, ang tubig sa duta naghubas na gid. Sang maabrihan ni Noe ang arka, nagtamwa siya kag nakita niya nga ang duta mamala na. Sang ika-27 nga adlaw sang ikaduha nga bulan, ang duta nagmala na gid. Ang Dios nagsiling kay Noe, "Wa ka sa arka, upod sa imo asawa, sa imo mga anak nga lalaki, kag sa ila mga asawa. Pagwaa ang tanan nga mga sapat kag mga pispis upod sa imo, agod magmuad sila kag maglapta sa bugos nga duta." Gani si Noe nagwa sa arka, upod ang iya asawa, ang iya mga anak nga lalaki, kag ang ila mga asawa. Ang tanan nga mga sapat kag mga pispis nagwa sa arka, nga nagapunsok-punsok suno sa ila sari. Si Noe nagdulot sing halad. Si Noe naghimo sing altar sa Ginoo. Nagkuha siya sing isa sa tagsa ka matinlo nga mga sapat kag mga pispis, kag iya ginihaw, kag ginhalad ini subong nga sinunog nga mga halad sa altar. Naluyag ang Ginoo sang kaamyon sang halad, gani nagsiling siya sa iya kaugalingon, "Indi ko na gid pagpakamalauton ang duta tungod sang ginahimo sang tawo. Naibalaan ko nga sugod sang bataon pa siya, ang iya mga panghuna-huna mahigko. Indi ko na gid paglaglagon ang tanan nga mga butang nga nagakabuhi, subong sang akon ginhimo karon. Samtang ang kalibutan nagapadayon, may tigtalanom gid kag tig-alani, may tigtulognaw gid kag tig-ilinit, tingulan kag tingadlaw, adlaw kag gabi." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang isa na naman naton ka episode nga amo ang Genesis Kapitulo 9. Madamo gid
Nga salamat.